Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Biyernes, pizza 4 na bulan sa Setyembre, tuig 2020. Oy, 112 kaadlaw na lang ang nabilin. Merry Christmas naman. 119 dias na lang ang nabilin sa tuig 2020. Saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo nga tundaydayon karon nga adlaw, Biyernes. May rason gid si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin nga magpalaya nga dapat tugutan na ang mga doktor, nurses nga makatrabaho sa iban nga pungsod. Kay ginban na mo. Nga temporaryo ginban ang mga nurse, doktor naton nga makatrabaho, mga 600 ini sila mo. Subraga ni Guro, no? Ang ginban. Tigaling siling ni Teodoro Locsin, daw unconstitutional man, nga punggan naton, nga pagwaon, ay ning aton na mga doktor, nurses, kay gapangita sila isang mas dako nga sweldo mo. Ti, nagwa kahapon, sa pagtuon nga sa bilog nga Asya, pinakanubo, ginabaton nga sweldo, ang nurses naton kag mga medical technologists naton, ang medtech kabe. Tiyang research kaging patigayon, ariho, ang registered nurse sa Pilipinas, nagabaton 40,381 kada bulan. Ikaduha nga may pinakanubo, kag ginasweldo sa nurses ang Vietnam. Pero dako-dako naman, 62,200. Ang pinakataas magbayad sa nurses naton dito sa Singapore. Sa Singapore, 236,400 kada bulan. Kung ikaw nagtapos ka sa karso nga nurse, nga apunggan mo nga magpadulong ka sa Singapore, mas dako pagigunog kung sa iban nga pungsod, Amerika, kag iban mas dako pagid. Tibusan sa Singapore na lang, pinsarabla, pila kapilo, 236,400 ikumparar mo sa Pilipinas nga 40,000 lang sobra ang ginasweldo. Bisan mid-tech na lang, diri sa Pilipinas, ang medical technologies nagasweldo 29,444. Sa Vietnam, dako-dako jutay, 57,000. Ang Malaysia daw, 82,000. Dako gyapon ang Singapore. 210,000. Sa Singapore, mid-tech ikaw. Tiyan mo nang siling naton, wala pa naton, niginmit lang ang sa Amerika,
ang sa pungsod sang England, kag iban pa. Mas dako pagid. Amo na, galibog ang ulo ko nga punggan naton. Kaya hindi man ta kaswildo. Sang ginaswildo sa iban nga kapungsuran, tinga ang punggan naton ang buwas ng vlog. Sang aton mga kautor, abi, pariuson tang swildo. Wala sang nurse nga magwa dire sa pungsod Pilipinas, kag doktor kung nagaswildo, abi, ihimplo, katunga na lang. Sang ginaswildo sang Singapore, 236,400, abi kung swilduhan ta, sobra 100,000. Siguro do manumduman ang nurses naton nga magserbisyo diri sa pungsod Pilipinas. Pero kung purti ka nubo sang sweldo ibanan sang tanan-tanan, GSIS kag iban pagid ang tikom sang nurses naton gamay na lang. Tiyan mo na nga gapabintural sila, nag-eskwela sang nursing, nag-eskwela sa pagkadoktor, ang sa pinsar nga kung makagraduar, maobra sa iban nga pungsod. Para nga makaganar dako, para maalibantar man ang iya pamilya dire sa pungsod Pilipinas. Eksakto ina ang tindog ni Secretary Teodoro Locsin sang Foreign Affairs nga tugta naton. Hindi naton pagpunggan nga makaganar, makasweldo dako ang aton dire nurses kag doktor sa iban nga pungsod. Nga iban mo na ya, kasweldo kasang pareho sini nga sweldo sa iban nga pungsod. Amo gani nga gapabinturada sila kay hindi sila sufisyente kag hindi sila mabuhi dire kulang-kulang ang sweldo nila para nga makaguluginhawa man ang ila pamilya. Pagkatapos siya, iban mo, punggan mo nga magwa sa iban nga kapungsuran, daw hindi amo. Amo na nga nagaupod kita sa tindog ni Locsin nga dapat tugutan kag hindi pag-iban kay unconstitutional ini. Kung ano yung handom sa tao nga punggan mo, nag-eskwela mga na, nag-estudyo na, para nga makaswildo man sang dawa-dawa para mabuhi ang iya pamilya kag ang iya kaugalingon. Pagkatapos, punggan mo, nga makaswildo ka sang parehos ni kadako. Kung makaswildo ka sang parehos ni kadako, wala rason nga magwa ang doktor ka mga nurses sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako
akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise,
kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalagang Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52, kahapon, ang Dole nagpagwa sang record kabalo kabokon pila ka mga establishmento komersyal kag pila ka mga worker naton ang nahalitan bangod sining pandemic ining coronavirus ngani apektado madamo ang permanente nga nagsira na gid ang iban ti temporaryo pero gapanilag pa kung ano mangin resulta sini. Ang record sang Dole, 9,548 ka mga establishmento permanente nga nagsira. Amo silingon wala na tsansa nga magbukas pa. Linibo-libo. Sobra lapit 200,000 ang apektado nga mga worker nga mawad-an trabaho. 83,654 records ang Dole establishmento temporaryo nga nagsira. Kabalo kamo kung pilang apektado nga mga worker? Mga 2 milyones. Porte ini, tining special amelioration program, tag 5,000, 4,000, 6,000, nakapiyan-piyan. Pero, ang panawag ban-ed solusyon lang ini. Pilagi man na siya. Maurot siya. May second tranche, may third, hasta fourth, hasta sixth. Maurot ting kaban sa gobyerno. Hindi yapon makatrespasser sa nawad-an trabaho, gutom nga nagakatabo sa pungsod Pilipinas. Porte ini, amo nang siling ko, bangod sini, kakaputo ka mo. Iban sira kagid, mikan sa Bacolod do, mga nagko nga hotel planta, bla bistilan tawabla. Sira gani. Kay ti wala mo. Wala ka customer. Ano ipalulos mo da? Nagbutang ka negosyo para makaganansya. Ti wala ka sang masulod nga customer da. Wala sang ka-okupar sa imo da nga mga kwarto sa hotel mo. Wala sang kun ano nga mga kahiwatan, aktibidades, kaya di man pwede. Kung pwede mo sila, pulok tao, tin ng mga klase. Wala gid. May tao ka, i-maintain mo, suga mo, kurente mo, tanan-tanan, tubig mo. Ti kung ikaw negosyante, kung sira ka, gasto ka gagasto, wala income, may negosyo blang gagasto, wala income. Ti di hamak, amo ni kadamo ang nagsira permanente, kag nagsira temporaryo. Porte ini, nga dulot sang COVID-19, porte ini nga kaimulon kagutom ang matabo sa pungsod Pilipinas. Balantayan ini, kung maglawig pa, ining coronavirus kabay pa nga matapda gilayon, kung maglawig sa isa katuig, sos porte ini, nga gutom ang maagyan sa pungsod Pilipinas. Nga hulam kita dire, hulam kita dito, bilyones ang ginahulam, bayra naton. Iiban ina sa pundo sa aton gobyerno ang uwa nga uwa gani untat na mga hotelo kaysa aton pagbanta wala na kwarta ang kaban sa uwa. Hama ko bilog nga Pilipinas na i-hotel mo ang mga OFW kay obligado ka man mo kay kadako masinabulig sa mga OFW sa income. Kung mapigadwa na Pilipinas kisa ang nagabuhi ang remittances mas ang OFW, so hindi pwede mapabayan. Tigal yan naglawig ini, amak mo ilog nga Pilipinas ni, libo-libo, i-hotel mo, bayran mo, amo ina nga siling sang uwa, ditson na lang sa balay, hindi na pag-ihapit sa hotel. Ang rason sa likod sina, wala na, hubsan na ang kaban sang uwa, kag amo man ang nagakatabo subong sa mga negosyante sa bilog nga pungsod Pilipinas. Amo nang siling ko, dapat tunan gid sang gobyerno ibulubalan siya gid nga samtang ginaproteksyonan ta ang pumuluyo sa coronavirus, proteksyonan taman ang negosyo. Kay kung magkolapso ang negosyo, disgrasya gid ang ekonomiya
sang pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon
Yan namon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:03. Kadasig sa oras, no? Ang bag-o nga style sa delivery sang druga, kahapon nagamonitor ako, nga nagasulod sa Bacolod kag Negros, oy. Ginapaagi gali sa mga ini mga truck bala kundi ang mga essential goods pwede lang ya ka pasulod pagwa sa kundiin man may checkpoint pa pwede lang. Uy, sinudla naman ka mga sindikato sa illegal nga druga. Porte, no? Ginapaagi sa courier service ko, no? Ang supply sang Shabu. So, ang mga truck bala sakay sa Ruro, halin sa Batangas, pakadto sa Katiklan, ba padulong dire sa aton sa Negros kag sa Bacolod, gina-pick up kuno sa Bacolod kag probinsya. Porte, no? Ay, oo. Bisan anhon pa sang gobyerno. Matapos lang ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi ni mapapas ang illegal nga droga. Ginhimo na pala nga buyan sang pumuluyo. Dako pa nga negosyo, kundi ka madakpan, instant millionaire ka. Ini mga drug lord gani. Ang iba nagkalatumba ang iba na nagasinggita na gani ang Commission on Human Rights ang extrajudicial killings. Wala maan ang mga illegalista. Ang importante sa ila makakwarta. Kon makalusot, kwarta. Kon hindi, tumba. Amo na yan. Pasimpalad mo. Daga pasimpalad kasi mga pungsod. Iban nagamadinalagon, ang iban kapuspalad, ang iban nagakapatay man. Tiyan mo man yun? Ang mga illegalista, pasimpalad. Kon makalusot, money. Kon hindi makalusot, disgrasya. Amo na. Pasimpalad amo lang siling ko, matapos lang ang termino sang presidente, daw gadwa-duha ko kon matap na kagbauntat ang illegal nga droga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:05. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig,
Nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes ng mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Standard Time, La City 10, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magad dulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.